Abiso sa publiko kag mga motorista ilabi na gid sa mga may transaksyon sa downtown area buwas kag sa Biyernes. Magapatuman sa temporary road closure sa pila ka dalanon sa Iloilo City proper kadungan sa opening salvo kag blocking sang kasadyahan sa kabanwahanan sa Enero 9, Huwebes kag dinagyang tribes competition sa Enero 10, Biyernes. Sumugod alas 12 sang udto sang Enero 9, tubtob alas 12 sang tuang gabi, pagasiraduhan ang ining mga kalye sa city proper area bangusang kasadyahan sa kabanwahanan. Amuman ang Quirino kag Dr. Rex Rilon Bridge sa La Paz area halin sa Rizal Street pakadto sa Muelyeloni Street. Hiniman ng mga dalan ang pasiraduhan sa Enero 10 halin alas 12 sa udto tubtob alas 8 sang gabi para sa dinagyang tribes competition. Apektado sa temporary road closure ang tanan nga PUV nga nagabiyahe ungka Tagbak kag La Paz nga nagaagi sa Luna Street kag Huervana Street. Amuman ang mga PUV sa Barrio Obrero, Lapus, Buntatala, Tagbak nga nagaagi sa Lapus kag ang nagabiyahe Villa, Mohon, SM City proper, Baluarte nga may ruta sa General Luna. Hindi naman maapektuhan ang ruta sa nagabiyahe sa Parola, Kalumpang, Timawa, Ungka, Diversion kag Mandurriao. Mahimo makasulod ang private vehicle sa city proper area, magluwas lang sa mga dalanon kung sa diin hiwaton ang opening salvo. Ginabisuhan ng mga motorista nga magpangita sang alternate routes agud indi mahulaan.